Sa number 2, Acting Director sa Bacolod PNP naga paandam sa mga pulis na may kangtanan sa illegal nga droga nga hindi siya pagtestingan. Ginahulat na lang ni Police Colonel Noel Alinio, ang Acting City Director sa Bacolod City Police Office, ang resulta sa ilang drug test kahapon. Sulo kay Alinio, magluwas sa 43 ka mga police officers nga nagpaidalom sa surprise drug test, madason man ini nga ipatuman sa iban pa nga katapos ang BCPO. Nagpaandam man siya sa mga pulis nga posible may kangtanan sa illegal nga droga nga hindi siya pagtestingan. Kainagin pangunahan man ni Alinio ang pag-review sa mga ginakabig cold cases na nakip na diri ang mga insidente sang pagwigit sa mga utod nga parte sang lawas sang tawo sa syudad. Ginmanduan niya man ang katapos ng City Mobile Force Company upod sa SWAT team nga pabaskugo ng monitoring kag police visibility upod sa mga police stations agud mapunggan ang kasubo nga insidente kag iban pa nga posible kriminalidad. Dito sa Bacolod wala naman. Pero pagka nalaman ko, may nakita ako, may nahuli ako, kaya umalis na yan. Siguro mapapanood niya ito, mapapakinggan niya ito. Don't dare me. Kada nalaman kong ikaw ang